Okay, Doc. So, ang isa pa gid, Doc, ano bala? Mabatsyagan mo bala? Nga ang imo nga tulan, nagahina na. Bali, hindi na siya obvious ang osteoporosis, no? Pero manotice mo na nga daw ang imo bala nga kuko daw ka brittle. Ni sa babae, di Mm. ba, magpa-manicure. So, magpa-manicure. Kita din nga, ako Oo, nga kuko daw dasig ya di nakagi. mag-anuhaw. Di ba? Dasig mag-break. Yes. Kasi yun, ti kayang kuko part man na sa aton nga mga, ano, di ba, ng, it's a sign also nga weak na da sa sulod. Oo. So, isa pa gid is ang imo nga buhok do dasig maunot, no? So it's a sign also nga may risgo ka man sa osteoporosis ining pag menopausal ka na bala. From Mm. common sign gadya sang osteoporosis nga do kaalay sang lawas mo, may sakit-sakit sa lawas. Mm. Baliban ay ti amo lang na kay menopausal na mong damo ka ginaya mabatsyagan sa lawas mo. But actually it's a call for you to check Mm. your bone health lalo na Okay. menopausal ka na. So sa aton Dok nga mga kauturan nga sa fabulous 50s na o kon sa mga ara na sa mga menopausal isa sa aton nga panawagan nga ti kun may nabatsyagan Dok nga medyo permi nagaalay ang aton nga likod pwede gid kita makakadto sa mga specialist para nga mapacheck kung bala kita ang may osteoporosis na kay kung kaisa tuod ginahambal lang naton no nga ay basi natural lang ni kami menopausal ko pero hindi gali so may ara Oo, pagid kung gali nga buot menopausal ka silingon ang na, ginasakit calling sa tanan aton nga nga mga likod Dok. fabulous 50 So na. Dok ang Oo, isa pagid. mga fabulous Yes Dok. kapag menopause, kung pamatyagan mo do, dasig ko makapoy haw, do jutay lang gaalay na haw ang lawas ko. Damo ka na nabatyagan nga sakit-sakit sa lawas, simto na man na nga dapat ipacheck mo na kung may osteoporosis ka. Mm. Lalo na may ara, gadya babae nga mga niwangon bala, kita ka na sa Oo. mga niwangon, gadya nga babae, Mm. manipis tumaan niya bala, kita mo maglantaw ka sang ila, bali nga butkonda daw ang ila, ang ila nga, ano daw imo, ang ila hawak daw imo na yahita, kakagamay-gamay gid sa ila. Amo na bala Oo. haw. So, nang at risk na sa osteoporosis, mga